Pabuso sa Negros Occidental naman, balay nga gintawag sadto nga Malacañang of Negros, aton pasiplatan. Importansya sinisa maragtas sa isla. Hibalunta sa pagtutok na Ilin Pedresto. Sa imo paglabay sa Talisay City, Negros Occidental, agaw atensyon gid ang ini nga ancestral house. Ang estilo sang arkitektura kag disenyo sini inspired sang 19th century floral style. Ang duha ka panalgan nga balay human sa bricks, coral stones, kag kahoy. Hindi lang matahom kag pinasahi, kundi makasaysayan ang ini nga balay nga ginpatindog 144 years na ang nakaligad. Ini ang ginapalag-iyahan sa Negrense revolutionary leader na si General Anicito Lacson. Saksi ang ini nga balay sa pagkabaganihan ni General Lacson kaupod si General Juan Araneta sa pagpakigbato sang kailwayan sa mga Negrense batok sa mga Espanyol. Nangin presidente ini sang La Republica Cantonal de Negros, tubtub nagpungko bilang labing una nga presidente sang Negros Republic. Humali November 5, 1898, tubtub March 4, 1899, ang ini nga balay nagserbe bilang presidential residence kung sa diin ginpatigayon ang pila ka importante nga kahiwatan sa kasaysayan, ilabi na ang pagpanggobyerno ni Lacson. It's very significant not only sa history sang Talisay but also sa Negros, no? One of the rarest nga natabo during the Spanish period. Si Anicito Lacson was proclaimed the president and that became the Malacañang of Negros. Apang sa paglakat sang panahon, may pila na kaporosyon sang balay nga kinahanglan ipaidalom sa restoration. Through the years na agyan sa bagyo, ginlupad ang atop niya, so through the years siguro nagatulo na, so kinanglan nagid i-restore siya. And restoration is a very expensive endeavors. Gani opisyal na nga gindonar sa nabiling nga pamilya ni General Lacson ang propiedad sa National Museum of the Philippines agud mapreserba kag maabtan pa sang masunod nga henerasyon. Ang balay gindeklara bilang National Historical Landmark sa tuig 2002. Upod Garuel Banggoy, Ilin Pedresto, Western Visayas.